Mga senior citizen kag immunocompromised pwede makakuha sang second dose ang booster suno kay Mayor Jeret Treñas. Liwat nga ginakampanya ni Mayor Jeret Treñas ang booster shots para sa mga senior citizens kag mga immunocompromised. Suno sa alkalde, hindi dapat magkabahala ang mga residente bangon magluwas sa bastante nga supply sang syudad, wala man sang negatibo nga epekto sa lawas ang ginahatag nga booster. Gani, ginapanawagan ni Mayor Jeret Treñas ang publiko nga magbisita sa pinakamalapit nga health centers bangod dito na ginahatag ang bakuna kontra sa COVID-19. I was with a group of senior citizens this morning dito sa Haro Plaza kag pagpamangkot ko sila may iban pa nga ba ipaka-booster, no? So I think we together with the members of media we really have to continue campaigning for booster shots, no? Ginpahibaluman ni Mayor Treñas nga nagahatag na ang mga health centers ang second dose ng booster para sa mga senior citizens kag mga immunocompromised nga maluyag makaangkon sang dugang nga proteksyon. Dako ang nabulig sang COVID-19 vaccine sa liwat nga pagbukas ng ekonomiya, ilabi na sa pagbalik sang trabaho para sa mga Ilonggo. Starting today, we are already open to give the senior citizens and the immunocompromised their second dose for their booster shots, no? Mayara sang Moderna, Sinovac, Janssen kag Pfizer vaccine sa mga health centers. Magluwas sa matag-adlaw nga schedule, mayara man sa mga health workers nga naga house to house para maghatag sang bakuna. Gindula na ang mga mega sites sa mga eskwelahan kag malls, bangod sang kadamuon sa nakakuha sang primary shots. Sa karon, importante nga makakuha sang booster para sa dugang nga proteksyon sa kaugalingon kag sang komunidad. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol. Mayor Jeret Treñas nagapati nga mangin malino ang eleksyon sa syudad sang Iloilo. Lokal nga panguluhan, magabulik sa kinanglanon sang mga kapulisan sa pagbantay. Bugos ang pagpati ni Mayor Jeret Treñas nga mangin malino ang piniliay sa syudad sang Iloilo sa maabot nga Mayo 9. Suno sa alkalde, sa mga nagliligad nga tuig, wala man sang nangin problema ang eleksyon, gani kumpiyansa siya nga wala sang sabotahe nga matabo. Dugang pa ni Mayor Treñas, isa ang Iloilo City sa pinakamalinong sa kada mag-abot ang eleksyon. I do not foresee nga may araman mga sabotahe nga matabo. Kaya kada 3 ka tuig may eleksyon man kita. And ang Iloilo City is one of the most peaceful places nga gahiwat sang eleksyon. So, para sa ako niya, Iloilo City, why ko gina-foresee nga mga sabotahe nga matabo diri sa aton. Sa pihak sini, nagpasalig sang bulig ang lokal nga panguluhan sang Iloilo City para sa mga kinahanglanon sang kapulisan para magbantay sa eleksyon. Suno kay Mayor Jeret Treñas, sa pihak nga COMELEC ang may mandato sa kapulisan, magahatag sa gihapon sang suporta ang syudad, ilabi na sa kinahanglanon sa adlaw sang eleksyon, kaangay sang gasolina o kun pagkaon. Ang COMELEC subong yang in charge sa tanan. Ang COMELEC amo ang hatag sang order sa pulis. Kitaya nagprepara lang kita sa mga funding para nga gamiton sang COMELEC. Kung may mga kinahanglan ng pulis na funds para sa ila gasolina kag sa iban pa, handa man kita because that is already part of the budget. Duha kasi man ang nabilin antes ang piniliay, nagalaom si Mayor Jeret Treñas nga handa na ang tanan, ilabi na ang mga bulutuan sa diin magaboto ang mga pumuluyo. Tuman ka importante ang 2022 election bangod sang pagpili sang presidente nga magapungko sa masunod nga 6 ka tuig. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol.